Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madragkuan nga mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters aton sa ring nga Bombo Correspondence, Bombo Volunteers sa magatagban sa pila ka madragkuan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagkananabasahin sa resitag sa Cameras of Responsibility. Kag siyempre sa aton nga mga kautan, di tagit pakalipatan ang mga tagparmatay naton abroad. Mga nagrense ka mabakulod nun nga nagalantaw na, nagatune in sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Siyempre hindi man da, no? Lawa sa Facebook, pwede magkita makitaan kag mabatian sa YouTube. No? At the same time sa 630 kHz. Labing una nga Miyerkules nga adlaw sa kadato nga bulan sa tuig ang tuig sang mga Tegre. Kamusta nga aton nga mga kabombo? No, sa siring tunga-tunga ng adlaw sa siring nga semana do kadasig lang ang tiyempo ginaalas lang para man sa aton siring nga mga the same time sa aton siring nga mga kabombo. So welcome na sa pagparagad sa pang Miyerkules nga edisyon sang Zona Libre. Nano labing talopang doon pinakamadalagkuan nga mga balita sa mga top stories of the day. Madalagkuan nga mga balita lokal. Diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, no, ang local school board no nagsapol na kainaw po sa ato sa Deputy Superintendent diri sa syudad sa Bacolod kag ti ini agod nga pang isoryahan no ang ini nga maplano kag ang formal nga pag turnover no sa mga eskwelahan no sa bahin sa Department of Education sang damlagra matapos ang duha ka tuig no kapag patigayon niya makabaran sa siring paggamit naton sa eskwelahan no bilang isolation facility naton or quarantine facility pa sa nagsugod no sa diri makabaran ang pandemya diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas di nagsapol liwat kaina no local school board agod nga hambalan ang ining formal nga turnover sa mga eskwelahan. Face-to-face classes, no? Sa damlag lang, ipahig ba rin kasunod rin sa ito, Novero? Kaya hindi na malayo nga ti magabalik na kita sa face-to-face classes rin kasunod sang pagpadalom sa surad sa Bacolod sa Alert Level 1. Di ko madumduman sa aton sa rin mga kabombo, no? Officially, starting yesterday, ang surad sa Bacolod, ginpadalom na sa Alert Level 1. Kag pila ka makaprobinsanan diri sa Western Visayas. Balik na kita makabaran sa normal na ton nga mga helikoton. Diri sa syudad sang Bacolod. Batamat na kapag bukas sa negosyo, no kadagadamo ang tawo nga nagaglinuwa. Nagamatamat naman nagamatamat naman gutok ang mga dalanonta. No, mas labi pa gid ekspektaro naton kung magbalik na ang limited nga face-to-face classes. Kag finally by school year 2022 and 2023 amo na ni siguro no ang pag 100% tagid yang kapag full swing kapag balik sa face to face classes. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita kay impormasyon sa diri makabaran sa aton nga pagparagad. Di ba sa aton nga para tuntunan report karon ni Bombo Dennis Rubica. No, may ara sang tagpamuno kon head sang no chip no ang dismiss sa serbisyo. Di may kumpirmasyon diri makabanan no sa attorney Alberto Nillas ato sa ring provincial legal officer sang probinsya sang Negros Occidental. Di hamakon mo no nakibot ang administrasyon iya makabanan ni Governor Bong Lacson. No, sang gisukot pa sang hospital sang 10 milyones pesos no nga balayran sa mga benepisyaryo sang no chip. Ang no chip stands for Negros Occidental Comprehensive Health Insurance Program. No, diri sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental ti sa termino pa to anay ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. So daw natingala kung ang sinining administrasyon kay ini bangod ya makabanga may 10 milyones pa nga balayran. Kati daw gin-review to daw accounted naman to kag na-release naman ang pundo ang kwarta para sa new chip. New chip para sa new chip. Amo ni ginimala ko kay sa iti bisan anhon to nagligad ya makabaran ni Governor Alfredo Marañon Jr. No ka tinlo sa mga kwanira no mga empleyado. No, pero may nagalisa gida. So may kwan gid no, mabaho gid ginamos no.
kay mo na ginahambal sang mga katigulangan ta, no, wala sang ginamos nga ginatago nga hindi magbaho. Ti batas kas na. No, so ti ini makabanan gilayon nga gindismiss pero ti abot ko napilabol pa ni. Makapilar pa iya makabanan ang ining nasambit iya nga empleyado kung tagpamuno sang NOCHIP. Ti ang NOCHIP ginpadayon man na sa subong administrasyon kay ti above all, no, makabenepisyo mga Negrosanon. Nga bisan pa paano makapian-pian ka makabulig, no, sa di makabanan sa kapiguhon. Kaya hindi man tayo abi hambal nga hindi kikita abi pag sudlon sang masakit, hindi kikita magmasakit. No, so samtang nga naga-edad kita, ti amat-amat naman nga nagapanukot ang mga balatian sa aton sining nga tagsa kakalawasan. Kag besides sina, may duha pagid kuno ka mga empleyado. Ang probinsya sa Negros Occidental under naman niya sa human resource, no, nga nagpangpasilpay sang dokumento. May isa ka empleyado, no, nga supposed to be, no, amo ni siya ang gi-recommend kag impirmahan iya papeles, no, ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. ba por sipa sang kalagnas ni bagay duay man nalabot si Governor Marañon Dria. Way man sa gurok balo kay iti may mga dabang-damang man kag mga style ang ini mga empleyado. No, so ining duwa so pagpirma sang papeles sa regular nga empleyado dira sa bahin sang hospital, no, sa Teresita Lopez sa Landuni Provincial Hospital, gintampered nila ang si Juan de la Cruz nga regular ni Governor Marañon, no, tinampiran nila, binutangan nila pangalan ni Pedro de la Cruz. Di karon ka nagreklamo ning isa tinatulopangdan baw didto gali. No, so ti falsification, no, of public documents. So amo na, no, so ibalon tayo karon makamara sa report ni Bombo din sa Bika nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Samtang duga pa sa diri ka makabalita ka mga impormasyon. Report makaron ni Bombo yan ni Sil Minardo, ti may ara sang tagreklamo nga nagpadulong diri makabanan sa bahin sang Bombo Radio, no, nga nagreklamo bla sa siring online application dira sa bahin sa Department of Foreign Affairs o kon DFA. Di may ginapahay kag mga rason pa hindi lang diri sa aton, no, kundi dito sa Iloilo, amo maning ilang mga problema to kag mga reklamo. So di na tropangdan nga ti may mga hindi naman gali maayo nga nagakalanabo dira sa Department of Foreign Affairs. Ano, may mga favoritismo naman no? May mga lagay-lagay system naman. Dumdum ka na ko natadlong na ni sa siring administrasyon pero may iban gidyang galisang yapon, no, sa banas. Matar sa report ni Bombo yan ni Sil Minardo. Kag of course, no, sa dito mga kabarante aton, no, from time to time kuha kita update dito sa bahin niya sang no, sa bahin sang sa Ukraine. No, so pinaka-latest subong mga kabanan, Russian troops, no, naglanding na sa Ukraine ang second nga city sa second city sa Ukraine nga Kharkiv. No, so iban nga mga Filipinos, siya mga kabanan, almost 300, no, ka mga Filipinos, no, ang matamat na mga kabanan nga ginapakadto sa isa ka syudad nga malapit sa border sa Poland. Di man ni ginambal nato nagligad pa, no, nga ang pungsod Poland isa man sa mga mangin kwandri, no, mangin sentro sang buluslugan sa mga refugees o kung ini maapektado sa giyera nga ginanunsan karon sang Russia against sa Ukraine. No, kay kon lang tawon naton iya makabalanti daw ay gid kaluoy, no, si Russian President Vladimir Putin. Dumdum ko anay mga Vladimir Bombo Anton mga mabuot amo galing ni sila pintas, no. Vladimir Putin. So may correspondent dito karon na. So check kita sa pinaka-latest nga sitwasyon dito sa ila. So abanse kita anom ka oras. So ang oras dito sa bahin sang Ukraine 1:15, no, sang hapon. Kag tipilapay ka patalagkuan naton nga mga balita ang kaso sang pungsod Pilipinas sa COVID-800 na lang. Ang kaso, no, sang pungsod Pilipinas sa COVID-19.
Metro Manila liwat kung naging pedal naman nila ang Metro Manila sa alert level 1. Si Presidente Rodrigo Duterte nag-okay kuno sang 3 billion pesos nga fuel discount no sa mga drivers kag farmers. Kasunod sa sining krisis dito nga nagluntad karon sa bansang Ukraine. Kunti mayo ining mga signos sa mga kabanan no para man sa ato sa mga kauturan ang ining pag-okay karon ni Presidente Rodrigo Duterte sa fuel discount sa mga driver. So, balong tanay ko ng lugar action no, sa aton sa mga transport sector diri sa syudad sang Bacolod. Oras sa Boborat, Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Di man sa aton sa mga pagpalagad. Sige, no? Subong alert level 1 diri kita nay, no? Sabay sa syudad sa Bacolod. So far, no, sa aton sa mga pag-obserbar, ati after the program kagabi, nagkuha kita nay, no? Naglibot-libot sa makadali. No, naglantaw kita sa mga ilimnan, naglabay, hindi man naglantaw kundi naglabay, no? Kita sa mga ilimnan, baw perti, no? Nag-enjoy na. Ang mga utod sa naton, no? Kay ti alert level 1 na bay, no? Ang aton sa ning syudad, no? Sang Bacolod. No? So hirinugyaw, no, mga pumuluyo. No, kag at the same time iya makabaranti ara na, no, matamat na balik naga ang yuhom sa mga tag-iya sa mailimnan sa aton nga manegosyante bawas na naman dulunggan nila. Selected ako naman ng income, no, sang ila sa nga negosyo, no, bagaya ti duwag tuig nga kaperdihan, no, ani man babawi sa isa lang kadlaw kapag bukas nimo sang imo iya makabaran nga negosyo, no? So mo kita galing ni mga Pilipino no? Kilala kita nga ti kita mga Pilipino for being a resilient people, no? Nablang kabalo kita iya bla magdala sa sitwasyon, no? Inibot silingon nga ti paruna nagyan kita sa kalamidad, no? Nagkalaguba ang balayta, mga propiedad ta, kluda makasapatan ta, mga planggubian ta nagkalaguba, no? Ti inibot silingon nga munang aftermath ka munang makitaan mo, no? After sa panghalit sang kalamidad dahil sang bagyo, no? Ti malumpiga ka lang ya ka magkisi-kisi sang tiil mo. Ti hindi kita magamusnai, no? Simpre ti way magtasang lauman. O nga ti kung maglumpiga kada kag magkisi-kisi sang imo sa ning tiil, no, mabalik ng mga propiedad mo, makasapatan itong nagkalamatay ito sa kalamidad, mabalik, o ang balay mo makaio, o hindi, no? So, sa batasan talangin mga galing, no? Being a Filipino, nga, bisan amuning mga narangtan naton nga mga tredya, pero, kabalo kita yabla magpanumdum, no? Sa kung paano kita magbangon, no? Kag maka sugod liwat sang aton nga pagpangabuhi. No? So, may mga ideya, no, kita iya makabanan and then ti dugangan pa sa gobyerno naton nga ti dapat dasig man ang response ni after sa mga calamities, no? Ti mas mahapos, no, para sa aton, no? Tanan, no, ang pagbangon liwat, no? Babangon tayo muli. Tiyan mo niyo sa COVID, no? Mga duwak tuig grabe man nga kuan naton ngantos, no? Agyan man nga ti ginapriso kita, no? Agyan man nga sa wala pa bakuna o kapila man ta marinder, no? Kag trangkasuhon, no? Dula man panaborta, dula man ang aton nga panimaho, no? Kag limbawa da overpatig ka. Oh. So mo na ang mga sintomas mo, no? Sang COVID, ti makapilak beses, kaduwa man ka beses. Tabo sa ato na. Pag pabaksin ta last year June, no? Ti way man sa Japon kompleto first, second dose, no? Way man Japon kuntat. Sudlon man ta Japon sa trangkaso, but ti mild na. No, hindi naman severe sang wala sa vaccine. No, asa nga naka booster man, no, ka programa, ti subong, no? Bisan trangkasuhon pa kita pero madala ta na. No? Manabla siling kundi lang madula tingog ta okay gid.
O kay ti sa mga broadcaster niya, ang kapital tayo kwan tingog mo no. O so ti galing kay nagakatabo gid ha, no? Nga madulaan kita tingog. O, mapaos in short Ti totally sila nga madulaan tingog, mapaos kita, no? So ti mo na siya mga kabanan. So balik kita ti ari subong, no? Bangon kita liwat, no? Kag ti ato bangon naman ang magapagtilaw. Amo ni sa adlaw-adlaw nga papagtilaw diri sa aton, no? Sa mabansang pungsod Pilipinas. Hindi lang kita diri nga amat recover, no? Same is true with the other countries man, no? Nga ti sila ganito bisan face mask wala nagid gani sila. Pero aton ti sige patay no? Kay bago uplang kita naka-alert level 1 mo, no? Di pwede man hambalo kita ti do na muhaw-muhaw kita, no, na mag-uhan kita, no, sa pagpaidalom sa alert level 1. Hindi lang kita tanto magpinasaway, may mga kalag naman ta, may mga buot naman ta, and kabalo naman kita magdala sa mga sitwasyon, no? If ever nga mag-strike liwat, way ta maginapangayo ka magsinaka naman ang kaso, no, naton, ti kabalo na ta maghandol, kabalo na ta kung anong himuon ta, para pakibatuan naman liwat ang ining nga virus. Ara na, majority na, or sobra na gani, 123%, basta na 130% ni subong, sa total population, sang syudad sa Bacolod, nga na bakunahan. Amo nang manami nga balita, dira. No? Kaya siyempre, ina sa pagpaningkasog sa mga local officials naton, headed by Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, and aton nga mga city councilors. Mga city councilors siya nga mga kuanagid, no, senior citizen nagid nga way ginagagawa sa tion sang pandemya, no? So ti okay na pasalamatan taman ang Japon. Pero nagagawa sila sa tion sang kampanya. Nga pag-sick sila kung kampanya. Pero kung obligasyon nila, no, way gid sila nila ginatugutan ang ilang kaugalingon nga magwa para nga magbulig sa mga pumuluyo. Kung isipon mo, sino man ang abing mga councilors ang workaholic kagin pangtagaan sa mga trabaho, kag mga obligasyon, di ba? No? So ilisipon man, makitaan nyo man kag mabatian nyo man permi kitaan nyo na sa Facebook ta, sa YouTube, no? Kitaan nyo na sa batian nyo, interview ta, no? Sa 6:30 kilo sa radyo, o kung sino na ang mga mapisan nga mga councilor. Ting iban niya, tidodala na lang niya sa paaman sa Siopao. 24 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pagparagan sa panatuntunan, Zona Libre. No, pagabalik kita, no, interview nato sa kay Councilor Reneseto Novero, meeting sa local school board sa DepEd officials diri sa syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge Bombo Radyo Bacolod. Dege, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Ano sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Walang kapanagapati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Hoy, Merkulis di Badlis, subong. Nakapabadlis na ka mo? Sa mga politiko da nga daw naga-amat-amat na laba ang sungay nila. No, kapay pa nga nagpabadlis ka mo kag galing kay pakitang tao man sa Japon, no? Oh,
So sa mga kauturan nato na sa kita nga mga Katoliko, no, naga-observe kita sini first day of Lent, no, sa subong sini nga daw March 2. Kung sino nang guilty mga politiko dito yung mga batsyag, sige, sa piya kalinya aton sa ring chairman sang Committee on Education sang City Council, Councilor Rinocento Novero, kay bulo nato kay nagsapol ni sila gina sa mga katapo iya makabanan sang local school board, no, sang syudad sang Bacolod, no, may local school board consultation sa resumption sa face-to-face classes. So bilang chairman sang quarantine facility sang syudad, no, may kaupo nato sa buong gabi. Councilor, good evening. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayang gabi, Bombo Ponce, sa inyong bilog management and staff, sa ating mga palanggang at kalamati, mayang gabi sa inyo tinahan. Yes, Councilor, thank you again, no, sa saningan time. So, ang chairman, no, sang quarantine facility diri sa syudad sa Bacolod, kung outcome ginasang meeting ninyo with the DepEd Superintendent naton sa sinimeskulahan nga tigin gamit naton, Councilor, as quarantine facility. So, starting yesterday, alert level 1 naman kita, no, Councilor? Nag-meeting kita kaina upod sa aton mga manunudlo, mga school heads, mga principals, upod sa aton division superintendent, Oo. upod sa aton EOC representative, si ni Dr. Chris Surungon, upod sa mga supervisors ang ibang members ng local school board. Gintakol natin dito kay na sa aton meeting ang mga issues in nanungod sining limited face-to-face classroom instruction. Ang aton take up dito nga mga bagay amo nga number 1, ang aton mga eskwelahan hindi lang 4 to ang nagaplano nga expand sang classroom face-to-face instruction sa buong, kundi ang tanan nga ready nga eskwelahan, billing. Diin ang mga ginikanan man may konsentimiento para sa ila kabataan. Pwede makahiwat sining limited F2F para lipot man F2F face-to-face classroom instruction. Pero subject to certain conditions like tanan nga mga kabataan nga makaparticipate dapat bakunado. Tanan nga mga manunudlo nga mag-participate sa kining modus ng instruction liwat mangin fully vaccinated man. And then they will have to observe the minimum health protocols during the period of classroom instruction. Ang aton to emphasize sa ila, dapat ang mga school heads ma-secure sang conformity sa mga barangay officials. Kaya ang mga barangay officials natin bumupons, amo niyang may direktamenteng access sa ila mga pumuluyo kag sa information kung bala may ara-dira ng mga positive cases, no? Yes, sir. And then they will have to secure the concurrence ng aton local government unit through our mayor. And they can also obtain or submit a request sa Sangguniang Panglusod, but we will refer that to our EOC. Kaya na, may ara to request na dayon si Mr. Insoli, Aquilino Insoli, sa Babini Elementary School. Kaya submit ko to sa Sangguniang Panglungsod. It was unanimously approved and favorably endorsed to the Emergency Operations Center subject to the conditions that might be set forth by the EOC. And then we made it also clear nga may policy ang national alin sa national office ang DepEd actually bumupons na ang mga maestra o maestro nga wala pa nabakunahan or not fully vaccinated are not free to report to their schools. Muna tabo sa NOHS.
kumo ila na DepEd policy, wala tada sa may mahimo. We will have to bend to that policy. Ang problema lang to kailangan na raise sa mani. Nga insofar as the children are concerned, kung may konsentimiento ang ginikanan, bisan na di sila fully vaccinated, they can be allowed to participate sa face-to-face classroom instruction. Pero mga manunudlo na hindi fully vaccinated, hindi pwede. So, ginraise ko ng issue. Tingko daw, ito kasi kwawi ang sitwasyon. Ikaron, kung may policy ang lokal ng gobyerno nga dapat fully vaccinated ang makaparticipate, ang Department of Education niya nagasiling it can be permitted provided nga may konsentimiento mga ginikanan. Kuti may kolisyon, may bungguanay. Tunga sang duwa ka di pa ahensya sa gobyerno. Kuti hindi karon ng mga prevail na policy. Mayaman si Ma'am Joanna tutukaina representing the DepEd, and she informed us na in that case ang policies ng local government unit will prevail, which means therefore nga dapat ang mga estudyante nga mag-participate sa face-to-face classroom instruction should be fully vaccinated. Okay, so ti may mana no? Although nga there are some gidya nga daw hindi gidya ang ilang medical mga doctors gidya may mga prescription sa doktor hindi gidya pwede sila magbaton vaccine, no, Councilor? What is that again, Pons? Oo, siling ko may mga teachers magidya nga may mga advice from the doctors nga hindi gid sila pwede makabaton vaccine. Yes, kay gintakol man na namon nga issue kay ang aton diri Permiro report about late last year nga may mga 1,129 ka mga manunodlo na wala pa nabakunahan. Kag may iban nga nag-refuse, so nag-meeting kita upod sa ila. Karon ang report kay inaling kay Dr. Hernabel Montenola nga out of our teaching force, mga 133 teachers na lang ang nabilin, wala na bakunahan. Ang non-teaching force, ang aton DepEd lokal, mga 54 na lang ang wala na bakunahan. And so I encourage our principals and school heads to commune with these teachers, talk to them, and explain to them nga kita mga buhi nga ebidensya na ang bakuna wala sa malain nga ginatuga sa atong lawas. But on the other hand, damo nagidya mga wala na bakunahan nga na-infect sang COVID-19 kag nag-serious ang ila kondisyon kag ang iba nang inpatal pa. Kag hindi ta naluyag matabo sa ila. Pero siling ko, hindi naman na ma-coerce. Gin-explain man na sila ni Dr. Hico, ang atong division superintendent. Hindi na sila ma-coerce, hindi na mapilit against their will. Because they also have their own constitutional and human rights. May mga rasones man na ang iban religious, ang iban philosophical, ang iban medical, ang iban hadlok ng git, psychological. Pero, kabay pa nga siling kumare-consider nilang ila position and will cooperate with the government. Okay, so nangin maayo outcome sa inyong pagsinapol kay na Councilor? Yeah, I hope our teachers will be clarified kag hindi ba magpauli sa seryosong legal na komplikasyon sa ila kaimtangan that will jeopardize their own respective professions. Sabay nga hindi magpauli ka. Okay. So, going back sa quarantine facilities naton, mga eskwelahan, pila naman lang ni kabilog, Councilor, so far? So far, kailan listed to sa papel, mga 5 ang Lupisana, let me see, Sumag Farm School, Sumag Senior High Integrated, Medalya Integrated, Dumanan, mga 5, no? But then, ang nabilin din may ara pa, ang sa may Lupisana do, 4 na may mga gulusong bala nga infected, araw na natin ginabutang. But then, ang principal kay na intimated that they will be into classroom, face-to-face classroom instruction and they will be utilizing these classrooms na ginagamit na quarantine or isolation facilities. So it was made clear ato ni OC through Dr. Chris nga hindi sila magkabalaka because in due season,
ini nga mga quarantine and isolation facilities basi isaraduhan na lang natin eh. Bangod nga naga-reduce na gid man kag naga-zero basi ma-zero balance naman lang kita sa aton isolate nga mga patients. Kag kung may ara man gid ang aton evacuation center dira bala sa araw, no? Can accommodate our patients nga dapat i-isolate. Okay, no? So, subong guro ti although may harap man tadi sa kwan, no, sa may alihis da, no? So, pwede na nga ti kung sa may mga eskwelahan pa ma-pull out and then utilize na naman ato isolation facility to sa barangay alihis Pwede man na. But let me inform you happily. Yes. Nga basi before the year ends, we might already reach our dream of living a normal life again. We'll be in the environment of new normal. Kabay pa nga ang aton World Health Organization, ang UN, batik makadeklarar nga ang COVID-19 will no longer be a case of global pandemic, but will simply be an endemic thing, meaning mangin pareho na lang isang common cold or common flu, and therefore will not be that life-threatening anymore. And when that happens, and I hope it will happen sooner or not than later, then ang aton nga mga health protocols might be relaxed already. Okay, so that's good, ano? Counselor, good to hear. So anyway, kwa talaga reaksyon na bin, no? Kay Maloka may mga groups, there are some groups last week, no? Nga naglibot na sa Bacolod City Public Plaza, carrying their placards nga no to vaccination, no to mandatory vaccination, no? So kay ang isa to sa mga punto nila sa mga kabataan bala counselor, no? Nga hindi sila gusto, no, nga mabakunahan ang mga kabataan. So let me clear, sinidari sa aton sa syudad, pero do ay makita naga-impose ng mandatory vaccination, no? Wala man din nag-impose ng mandatory vaccination. Ako man mismo, upod man ko na sa ila sa sentimiento nga against man ko sang mandatory vaccination. I-coerce mo gidang tao even against their will. Except nga may mga bahin sang aton pangimanwa kag pag ginawi sa susyudad nga diin ang ating gobyerno naga-imponer sa mga restrictions kag mga requirements in order to protect also our people and to secure our lives, our health, where parisin sa eskwelahan, mag-classroom face-to-face instruction, ina-require gid ang vaccination. Pero kung hindi taluyag magpabakuna, hindi ka participate. In other words, while you are exercising your liberty, may konsekwensya. And therefore, you should be ready for the consequence of your exercise of your own free will. Muna At isa may free will. But may konsekwensya sa paghimo sa kabutang according to your own free will. Okay. Kay ang nag-lead sa to, Attorney William Mirano man, 80 years old, so daw ay man siya gani kuno nagbaton sa vaccine, siling ko gani diti mga kabataan may mga future pa niya sa ulihi. And kung malain ang vaccine, so damo naguro sa aton ang may malain nga natabo after sa vaccination. Precisely naman ang ginambal ko. We are living evidence na ang bakuna hindi malain sa tao. Galing kay may mga nagalalagaw ng mga balita kag sigilanon sa social media nga nagamadol, no? Nagapa-confuse sa mga katawhan. So may mga tawo nga lain ang ilan naman niya pagtanaw sang bakuna. Hindi naman na sila mabasol, hindi naman na sila masala. Iti may ara man na sila paminsaron, kag may ara man na sila pananawan. And ti mga maalaman ng mga tao, like mga lawyers, mga ibang mga
professional people or religious people. May panindugan man na sila. And therefore, kung mumalaman sila, they can understand ang ila position is their own individual positions. Kag ang gobyerno, may ara man position. Di ba la? Yes. So that kung i-imponer sa gobyerno ang ila requirement, pag i-allow sila nga hindi na mag-exercise ang ila free will, then they should be ready for the consequence sa ang ila free will. Kamo lang nagaling ngayon. Kamo lang nagaling sa pangamuyo ko lang at ani, like mga teachers, dahil nga hindi magpa-uli sa seryoso with na komplikasyon legal na maka-endanger sa ila profession. Okay. Anyway, thank you Gid, no, Councilor, for this mga information, no, nga tigina-update naton from time to time. Last name, mensahe nimo sa mga tagparamati naton, Councilor. Well, sa subong, madugang talang gihapon, katubayan ng pagpangamuyo nga mangin libre lang kita gihapon sa COVID-19. Kaya na pag-address ko sa mga teachers, ang una-una ko ginambal, pasalamat kita sa mahal nga Ginoo, the Almighty, for leading us really safely into this environment and through this crisis. Subong aran nato sa alert level 1, we continue to pray and work hard, cooperate hard also. Malabot na ang normalcy sa aton pagsindalayo diri sa kalibutan, isan pa diri sa syudad sa Bacolod. Let's therefore just continue to be cooperative. Sige. Councilor, good evening and thank you again. Good evening, and my prayer again, may God continue to protect us against COVID-19. Salamat. Councilor Reniceto Novero, Chairman sa Committee on Education, at the same time, Chairman man sang Vaccination Council naton, kag quarantine facility, no, dari sa baybahin sang syudad niya sang Bacolod. So, meeting with the principal sa to, no, sa mga eskulahan kaina, dira sa division office sang DepEd Bacolod. Mga update yung mga kabanan sa aton sa ringa mga katon at the same time sa aton nga mga kabombo. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 57 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. This time check na to, no, kadiretsuhan na to sa Bombo Dinis Subika. No, kunami, maniyo, no, ka-interesante, manis ang report ni Bombo Dinis nga may isa ka plantilla head. Hindi plantilla, no, isa ka departamento sa bahin sa provincial capital ang gin-dismiss sa serbisyo. No? So, ini sa kuha naman, no? Sa kapin sa 10 milyones pesos nga balor sa no chip. Balayran sa probinsya sa ospital. Naging sukot pa yung probinsya doon nating ala kuno ang bag-o sa bag administrasyon, no, ni Governor Bong Lacson kasi ang team nga may balayran pa kita. So ang gwa sinati hindi man sa term iabi ni Governor Bong Lacson, no? Ang ining kantidad. So pamangkot nga may utang pa ang probinsya. Tinatulopangdan in series of investigations, no? Hasta nga tinrekomendahan, no? Nga i-dismiss siya tiang 10 milyones di na to. Sino nagkamol sa to? Sang 10 milyones pesos plus sina may duha pa kami empleyado ang giimpaidalom sa preventive suspension. No, 90 days ini nga preventive suspension. Grabe, no? Nga mga natulupang dandra nga mga hindi amo kag mga mudos, no? Ang iya kadua ka empleyado ni lain naman ning senaryo ning ila, no? Nagpalsipay naman sila sa mga dokumento. Bombo din sa report please kamin. Bombo po sa tinilikdan nga Huwebes Febrero 24 gin Serdina no ang dismissal order para sa kay Maria Nina Piliejo, no? Maria Nina Piliejo nga mon sanay mumponsad to ang nagpamuno no sa No Chip Division o Negros Occidental Comprehensive Health Program sa probinsya sa Negros Occidental. Kung po po sining No Chip program sa probinsya, dako ini nga bulig para sa mga pungulo sa Negros Occidental, pati ba sa mga pigado mo po, kaya ko na ma-admit ka sa government hospital o pati ka maintebe sa hospital nga ginapadalagan sa probinsya,
zero payment kas nimo, zero balance kas nimo funds, ha? Kay sagot ini sang probinsya sa dala sa no chip program ang imo sini nga billing bumo funds. It so happened nga last year kung sang first year no pagpungkwabi ni actually ini no chip program Kuha na naintender na bumbo din sa mga Negrosanon? Yes, bumupons. Para alas taga Negros siya, no? Kaya ini mo sa no chip program ang nagpasad din sini, no? Sidalom ni sa administrasyon ni the late Governor Alfredo Marañon. Bumupons, no? Damo-damo do halos pila ka mil di mil, no? Sa aton nga mga taga Negros, bilog nga probinsya sa Negros Oriental, ang membro na pedalon sa no chip program bumupons. So madumduman last year ini si Maria Nina Pilieho again paidalom ni siya sa kwan sa 60 days nga preventive suspension matapos ipapanawagan sa sanction cause order regarding sining unaccounted ng kwan nabi nga financial transaction, no, sang no chip bumpons kay ining shock cause order nag-originate bangod bumpons kuti sang every year sa budget sa probinsya may ginapain ini nga pundo para sa no chip program, no, for the whole year abi, no? Ang pagpungko sang Lacson administration na tingala sila kay may balayran pa, no? Bumupos nga daw mga 10 million pato kuno balayran sa no chip abi sa mga ospital, sa mga bulong. Bumupos dito nag-ugat ko nga ang naubos ng pundo may balayran pa. So dito sugod So in wala investigasyon. man supplemental budget nga ginpasar? Wala man bumupos, no? Kaya sa pundoy, ako may pundoy yung notsep, kung amula ng pundo, mula ng gastuhon, kung magkulang, ti may supplemental budget gina. Yes, bumupons. Amo kaya ito nga lang, ati nga nagsobra sila, abi, nga may belaran pa, kay may pundo man to ginapain, no? Kung nagkulang ato iya sa for the whole year, pwede mo supplemental, or wala ito naman budget for next year bumupons. No? Dito ni nag-ugataran, nga papanawagan sa shock cause order, then ipapanawagan sa 60 days preventive suspension, tinatapos ng 60 days preventive suspension, nagbalik na siya bumpos, no? Pero wala siya nagbalik sa no chip division, no? Bumpos siya, no? Kaya bagay butang na to yung OIC, sa ini siya ang papanawagan sa isokos o kagin pedalon sa preventive suspension. So, din siya na-assign do sa Provincial Administrator's Office bumupons na din siya na-assign. So, sa gin-assign na sa date, isige ang kaso, sige ang ang hearing sa kaso, pagkumati sa kaso bumupons, kag dito, no? Napamatudan sa pagkandak sa investigation, nga initiative bumupons, may aragid discrepancy. No? May kaso ini sa bumpos nga grave misconduct ka gross neglect of duty. No? Nga muni ang Provincial Legal Office headed by Attorney Alberto Nilias nagpagawa sang rekomendasyon for dismissal in service. Nga gain recommended kay Governor Lacson kag gain aprobahan man ng Governor Lacson. So ining dismissal order against kay Maria Nina Pilieho, singko again serve sa tilikdan ng Febrero 24, so effective ining iyang dismissal. Pero tinatag ni Attorney Alberto Nilias nga may diretso pa man si Ma'am Pilieho nga mag-appeal now sa iya ni nga dismissal order sa Civil Service Commission kag may kuan man sa may diretso man siya nga magkadtos korte abi magpakwa sang tiaroto bumpos again sa iya sini nga dismissal order pero na serve na niya sang legal pa nga semana sa kay Ma'am Pilieho. Pero hindi na sa allowed nga mag-report sa Capitol. Wala na kay dismissal order na bumpons mo. Oo. Sang 24 pa naging serve siya
last month o last week lang, no? Bumpos last Thursday, no? Huwebes na ang Pebrero 24 di ko magsala bumupons, no? So wala na siya effective to pag-serve siya sa dismissal order, effective immediately to ang order bumupons Espino. Pamatihan ta si Provincial Legal Office Head Attorney Alberto Nilias. As for Miss Mina, bali na finalize na namon ang amon hearing investigation and naka-recommend kami kay Governor Lacson for Doon na kuha na sana trip po tao. I-check biliwat may buong pas. Sige. So anyway, pero bumalinis kandi ano no ng kuha na lang ng maintain. So baligid pagi gini sa sa procedure, no? Yes, bumupos. Okay. Kuan gini gin tackle gini sa Provincial Legal Office kasi lingko last year pa ni ang last year pa na yung kaso gin siya, no? Kasi natonti una gin panawagan sa show cause order, gin pa dalon sa 60 dias nga preventive suspension, tapos atong preventive suspension niya nakabalik na siya gani, pro why na siya lagi pabalik sa no chief division, ari sa na-assign dito sa may provincial administrator's office, samtang nagpatigayon ang investigasyon no, sa provincial legal office. Kaya muna nga nagwa ang resulta sa investigasyon sa provincial legal office nga natunti nagwa gidi ang manakitaan nga prima facie evidence, no? Kag nagwa ang resulta sa investigasyon nga ti guilty siya no, sa grave misconduct, gross neglect of duty regarding sining punto, no? Sa Negros Occidental health insurance program. Bombopos kasi nero naton damo ni hundreds of thousands ni ka mga Negrosanon sinaton ang membro o napaidalom sining Noche program kay tibala naman ta kada tuig ni pila ka milyon ini ang ginapain ang budget sa probinsya para dala sa Noche program. Bompos no ining pondo sinaton ti mo ning bayad sa mga Noche members nga hospital, no? Naga-zero balance sila, no? Zero billing sila. Pagwa sa ospital bangod na bayran sagot ni isang Noche program, no? Susente ni mga kuha na tumbla, mga pigado, no? Nga mga kauturan diri sa probinsya sa Occidental. No? So si Ma'am Maria Nina Piliho, isa lang ini, no? Yes. Klaro ko lang kuan na ni nang lain-lain nga hospital, hindi isa lang ka hospital. Yes, bumupons, no? Okay. May total 10 million pesos tanan. Daw mo na bumupons ang amount, no? Kay Balanta Mati, bilog nga probinsya, may mga sadto 11 district hospital kita run by the provincial government, no? Te bilog nga probinsya man yung coverage no chip tamo bilog nga taga Negros Occidental, no? So kung hospital sila, sulod sila sa mga hospital sang gobyerno, suspente run by the provincial government. Kung membro sila sa no chip, wala na sila maginabayaran, no? Bulong, serbisyo dabe kung ano da, no? Ang ibayran lang ginagawa mo pos kung magkuas ng bulong da nga wala sa iban Ako may ara magay po sa dumata sa ligan kaya aton nga provincial government may mga agreement man sa pila ka mga pharmacy nga kung may mga ara sing mga indigent pwede sila da makakuha sa nga bulong gina-charge na sa probinsya na especially sa Noche program bupons na mo lang ang kuplasada abe sining Noche program sa aton sining probinsya. So kung damo na sinipilan ni katuig gina-exister bumupons mo kasi lingko under pa niya ang nag-dion sining programa ang nag-launchar sining programa ang utok-utok sining Noche program as liya mo si the late Governor Fredo Marañon. Bumupos nga kadamo sing mga Attorney Nilias liwat mo Dennis. Sige bumupos matebis si Attorney Nilias.
As for Miss Mina, bali na finalize na namon ang amon hearing investigation. As for Miss Mina, bali na finalize na namon ang amon hearing investigation and naka-recommend kami kay Governor Lacson for Kaya mo lang din sa guro Nagatumbog na. Sige lang, ay pwede na ito kung ma-check nila to sa internet, computer, ito piyak ng full gig Bombo Ponso. So muna, no, at least kakonfirma, no, at ara na serve na ng dismissal order sa kay Maria Nina Pilieho, Bombo Ponso. Gintry na ito makina nga makuhaan sa site si Miss Pilieho, pero daw hindi gida unavailable, no, iya sining pila na ni ka plantilla din na. Ang nagka-dismiss si Atty. Palik, no? Amusta na to sa? Ara pa mo po sige pa ng kaso. Kasi rin ko si Maria Nilia Pilio, isa lang ini sa almost pila daw anom o lima ka mga empleyado representative mga department heads sa probinsya nga may mga kaso na sumagin natubang bumupons, no? Pagkakita gross neglect of duty, no, kag sa iban pagid nga mga aspeto sa ila sining kuanabi nga trabaho bumpons, no. Kung maduduman sa atong pati si Miss Ma'am Maria Nina Pilieho, upo din sila dungan sila gipagawan sang show cause order sadto aton sa provincial budget officer nga si Percival Joy Salado bumpos, no, kun kaunabi madumduman mo sa atong pamati dungan sa pagkuhan sa show cause order, kagay ni sa gin kuan man gin pinalom sa preventive suspension. Then may pila pagid ka mga provincial department kita dira, si Attorney Nabil Palik na ang head na aton sa Provincial Human Resource Office ngati sige panigipon ang kaso niya, no, gina hearing pa na sa Provincial Legal Office. Si nagretiro na nga si Attorney Japit Masculino, anay nagapamuno sa provincial office of provincial agriculturist, no, katid may 3 man sa mga kaso gin file siya, no. Isa to doon na dismiss na to, ang the rest do sige pa ni kaso ko sa provincial legal office. Si ang anay na tour manager sa mga Mambukal Resort Office, si Ma'am Elaine Halandoni Bomopons, no. May show cause may sadto, no, kay may mga nakitaan nga may mga discrepancies sa ila sini nga trabaho Bomopons, no. So muna, no, ang sa part ni Mama Maria Nina Pilieho nga dismissal order, no, ang papanaog batok sa iya Bomopons. May duwa pagid ka mga empleyado. Yes. Ano naman yung duha niya nga may suspension? Drainage layo na bumpos naman na sa Provincial Human Resource Office. Bumpos nga sadto ginapamunuan man ni Attorney Nabil Palik, no, nga bilagin kasuhan sing mga membros ng FACE, no, sang provincial mga asosasyon kon mga empleyado sang provincial capital, no. Ini sila nga duha sinatonda naman siya sa may Provincial Human Resource Office. Serbihan man sila kaina sang 60 days preventive suspension Bomopons. No, ini sila. Muna sila sanday Philomena Guson nga mo subong ang acting akon officer in charge sa Provincial Human Resource Office nga sininang butang dira after nga naging kakas dira si Attorney Nabil Palik, no, nga may kasuman ang ongoing pagkaron. Kag upo di nga ginserbihan sa 60 dias nga preventive suspension ang iyaman dira nga daw right hand yaman nga si Ma'am Daidy Lopez bumpos man sa Provincial Human Resource Office bumpos. So inis kaya may kaso man gid pangatubang nga pasaka man si ila bumpos, no, falsification of documents kag dishonesty. Muning kaso pasaka man sila
rason nga inisla karon agi pinalom sa 60 dias nga preventive suspension. So ining kaso nga file sa ila Bumpons sa Provincial Legal Office angot man ni Bumpons based sa aton informasyon kay kung mo ini si Ma'am Philomena Guson amo nang YC dira sang Provincial Human Resource Office kaya be right hand dira nga si Daidi Lopez member in sila sang ginatawag nga selection committee. Yan yung selection committee amo ni Bumpons ang nagapatigayon dira sa mga papilis, mga dokumento sa pag-promote sa mga empleyado sa gobyerno. Abi, from casual, GO ka daw, ma-regular ka, or kuan ka, abi, mataas ang imo sining grade dira, ang imong posisyon la, no? Lakip ni sila selection committee. Of course, ang head selection committee dira, rin aton nga gobernador, ang pinapagid niya sa aton provincial administrator's office, Tony Diaz, kag iban pa, no? Natabo ini Bumpons ini nag-ugat ining kaso nila yang duwa ining falsification of public documents kag dishonesty bangod nga may natabo nga tamper na sa dokumento Bumpons, no? Based sa aton impormasyon nga may finalize may tapos na good final lagi na pirma na sa mga membro sa selection committee, especially ni Governor Lacson, ang appointment sang isa ka empleyado sang probinsya nga aton informasyon na assign dira sa may provincial hospital, no? Teresita Lopez Landoni Provincial Hospital diri sa Silay. Nga gin-assign siya as ang gusto daw permanent sa Bumpons. Oo, no? ang iyang appointment permanent status impermahan. Oh yes, daw promote na sabi is permanent nga empleyado. Bumpons. Tesiling ko ining dokumento ginpirmahan ni tanan sang mga membro sa selection committee. Include naman sila dire si Governor Lacson kag iban pang mga opisyal sa probinsya. Naibaluan nga sang matapos nga ginpirmahan ining appointment sining nasabit nga empleyado sang matapos na napirma na Governor Lacson pati ibalik na to sa Provincial Human Resource Office kaya mo nagtatangaging nga record sa empleyado sa probinsya. Kay Gov Lacson na nga time? Yes, Bumpons. Okay. Sinilang na. Sinilang na. Natabo ya. Gov na nagpirma sang permanent status? Yes, Bumpons, permanent status sa business sa empleyado. No? Sinatapos ng proseso nga ginpatigayon sa selection committee. Ngayon, ipirmado na Governor Lacson ang appointment sining empleyado, ipirmado na sa tanang membro sa selection committee. Here comes nga sang gindala na ining papilis sa Provincial Human Resource Office, gintamper, ginislan ang ngalan. Kung sabi, 10 pons ang nabutang to sa order imungalan, no? Ang ipirmahan ng Governor Lacson imungalan as permanent to. Ponce Espino, no? Regular ng employee as radio technology technician sa Teresita Lopez Provincial Hospital. Yes, assign ka to as permanent status. Permanent na yun. Pero ilagin mo nila, inisla nila Dennis Rubica? Yes, Bumpons na nagwa. Pag-abot to iya, si Pons. Antes nga ginhatag ang order dito sa Provincial Hospital, hindi na imungalan, ako na. Ang nabutang tungalan sa order, Bumpons. Amo na ang natabo. Amo na natabo, Bumpons. So, siyempre, kaya nabalaan naman to guro iya sing isa to. Binabalaan ko na yan, ako to yagin komento, nga away nga lang ako, lainyaw. Hindi nagreklamo, guro. Kaya mo ito ginusisa. Kag dito nabalaan nga gintamper ining nasambit nga dokumento. Rason, nga munigin kaina, ginserve sa ila ang 60 days preventive suspension effective immediately. Bumpons, day Philomena Guson, kag Daidi Lopez Bumpons. So, kay Attorney Nilias,
nga samtang under sa preventive suspension magkuan man sugod man ang investigasyon na against sa ila Bombo Ponds, no? Ti depende kung ano naman ni mangin dangatan sa investigasyon. Kung may makita naman kakuan kita Bombo Ponds sa kaso, hindi mo basta-basta mo. Magsiling kang dishonesty nga public document na yung gin-falsify mo da. Oo, Bombo Ponds. Muna ba na sinita nga na-approve na, good as approved na po, tigin islan pangalan. Ti kuan gid hindi sila nga nagsala lang ang pag-type sa ngalan o sala lang tigin gumata gid nga may ara tingin mo nga kuan nga di mo nga mo ning ti usisaon gid padalman gid amo ning gin kuan sa nagin pedalon sa preventive suspension samtang nga nagagiho ang investigasyon ti iloton tayo kung anong resulta sa investigasyon sa day ano may desisyon batok sa sining duwa ka mga empleyado dira ang OIC sa Provincial Human Resource Office ti Lumina Guson kag iya sining right hand man dira no si Daidi Lopez Bombo Ponds. Sila tabay liwat dira ang payag no Attorney Alberto Nilia sa bahin sining suspension man niya no sining duwa ka mga empleyado dira personnel sa Provincial Human Resource Office. Sa HR, bali miyara kita napagwaan sang una, show cause orders, I think this was last year, ang OIC, si Ma'am Filomena Guzon, kag isa ka Division ID Lopez. Nakasabat naman sila. And then after nakahimo kami sa among investigation report, nag-recommend kami for Governor Lacson to issue a formal charge. Dumayara gid kita kaso kontra sa ila for falsification of an official document kag dishonesty. Ang status na subong is subong lang gid gin-serve na namon ang formal charge, investigation report kag ang dala na dira ang preventive suspension for 60 days kay Miss Filomena Guzon kag kay Miss Daidi Lopez, effective immediately upon service. In connection ni siya with, sila bila may dokumento nga domi na migin islan, migin alter, bila unauthorized alteration of documents. Hindi lang ko papadalo kay under investigation pa, sorry. This involves more specifically sa resolution sa selection committee na dumiyara, there's a certain document na medyo na-alter nila. Na we have prima facie basis na medyo may dishonesty kami because of the alteration and falsification. Because si Ms. Guzon is a member and then Ms. Daidi, I think, is the secretariat sa selection committee. Selection committee sa mga ginahire? Inang either gina-promote or ginahire ng mga permanent. Yes, sabon po sa moto ang konfirmasyon ni Attorney Alberto Nilias, no, sining 60 Diaz na suspension naman, tagsa-tagsa sa ila, samtang ongoing naman ang investigasyon. Pero kayo na po, ginklaro ba ni Attorney Diaz, nga hindi niya ang term nga paglagas sa mga empleyado dito sa probinsya. Sunod kay Attorney Nilias, inipat niya sa pagtadlong lang, no? Sa proseso nga dapat manginusto ano man nga mga bulaton pagpatuman sa obligasyon sa aton sini nga mga capital employees bong posket isa man sa ginasiling task na sa administrasyon karon ni Governor Eugenio Bong Lacson Bomopons. Sa mga pila naton ka mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Report ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Pumradyo Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Di ang aton lang dira, no? Never gid magpalsify sa mga dokumento. Ikabudlay na iya. No, so ti ground for dismissal gina iya. Magamuso na. No, ti ikay mo ti taglawig naman sila sa serbisyo pero gahimo pa sila sa mga kamalamlahanda, no? Sa Negros Occidental Provincial Capital. Hindi ta pagsundo amo ni nga mga amo ni nga mga batasan, no? Kay may commitment man kamo, di ba? May
ginsumpaan makamote kung career service employee kamo dira, no? So ginpangabudlayan nyo man ti para sa inyo okay lang nga madula sa munik hapos. No? So ti ang future nyo da, retirement nyo da, mapiktuhan nga mag-retire kamo, makakuha kamo milyones ninyo ka maka-enjoy kamo, no? Sa ay inyong retirement. Makabakal ka mo resort, makapatindog mo sa resort, no? Makanigututok naman sa negosyo, ti muni daw kuan ba ko subo nga aso nga daw nadula lang ah. Ang imo kagin pamalasan, ang imo gin pangabulayan, no? Na wala na parang usok lang. Pag lupad diya sa kawaan, tiway na dayon. Eh hindi manami, no? So obra na tatarong kay way ganyan sa may dula sa ato na. No, di ba? No? So kagati ining obra, no? May pasyon, may tawag ba lang nga pagpalangga, no? Love your work, no? Palanggaon mo rin imo trabaho kasi mas palanggaon mo pa imo sa trabaho sa kulingon mo. Yung kulingon palanggaon mo do ko selfish man, no? No, kay para na sa future mo, future sa mga kabataan mo, no? Kag sa mga kapuhan mo. Kag makabilin ka sa mayo nga ligasiya dira as a government employee. Oras sa Bomboradio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Mata kita na yung mga panamudong. Pagbalik naton, no? Ang aton nga correspondent dito sa Kiev, Ukraine. No? Si Ma'am Anna Sam. No? So, residente ni sa Sang Davao. No? Pero timakwa kita sa latest update dito. Sa Ukraine, no? As of the latest, makabaran pero layo ni sa kuno sa capital city ginang Kiev, no? So mga pila sa mga 50 kilometers away siya, ti mag 50, no? Mga butang taguro halindi mga himamaylan niya. Hindi na layo kun mga panggamit pang air nga mga kagamitan pang away ang paluparon, no? Di ba? O labot man na sa mga missile, o bisan din ka lang, no, rockets, o labot man na. O kung ano kakalayo, kaya mo na ginapunteriya iya sang Russia. Latest ang kinagamo dito karon sa ila, no, ang mga evacuation, no, sa kag repatriation, no, sa Bulon Senato. Kami report pa rin sa Bombolyan ni Sil Minardo sa ato sa ring pagpanambalik. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo ba? Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalaga. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Para sa piya ka linya, kabilang linya si Ma'am Ana Sam, na residente po ng Davao, para sa ating pinakalatest na update no, doon sa away ng Ukraine versus sa Russia. Itong mga nangyayari doon, no, na kung tingnan natin, no, maawa tayo no, sa mga residente doon sa Russia at syempre, sa ating mga Filipino OFWs doon. Ma'am Ana Sam, ma'am, live po kayo dito sa Bombo Radyo Bacolod, so sa Facebook, no? Pero audio lang tayo, ma'am, sa ngayon. Ma'am Ana, kamusta po kayo dyan? Si Bombo Pons po ito. Magandang gabi mula dito sa Pilipinas at magandang hapon po sa inyo dyan. Magandang gabi po dyan, sir. Okay naman po sa ngayon yung situation ko dito sa location ko kasi malayo ako sa mismong center ng
Ukraine, sa Mm. Kyiv. Mga 50 kilometers from Kyiv. Ito yung location ko, kaya medyo tahimik po yung nasa paligid, pero hindi po ibig sabihing tahimik ay maging kampante po. Oo nga. So kung isipin natin, o bilangin natin, no, ang mga ilang weeks na po, no? Papasok na siguro sa 2 weeks, ano, yung crisis diyan sa Ukraine. Around 2 weeks na po mula nung nasa eastern sila hanggang sa pasulong sila ng pasulong dito sa sa center. Mm. Kaya dito sa center mga 6 days na sila. Okay. So sa inyong Ganun. sitwasyon diyan, so medyo malayo sabi mo, ano, mga 50 kilometers, pero diyan sa inyong area, ma'am, mapapakinggan mo ba itong mga putok, no, sa araw-araw po? Yes, sir. Mapapakinggan talaga yung parang dumadagundong yung parang kulog Mm. na hindi mo maintindihan na kahit yung lupa nayayanig sa sobrang lakas ng kanilang mga weapons talaga. Kasi ibang klase talaga yung ng kagamitan nila dito sa pandigma. Sobrang high-tech sila, kumbaga. So, kahit na 50 kilometers away po kayo, no, sa center, so ano pong mga paalala diyan sa inyo? Ano mga do's and don'ts, no, na ipinapatupad ngayon sa inyo diyan, ma'am? Ang mayroon kasi kaming curfew around 7 o'clock, kailangan wala nang mag-on ng ilaw at dapat nasa loob na kami ng bahay. 7 o'clock ng gabi, kailangan wala nang lalabas kasi danger na, then magtatago na sa bunker. Sa may underground, kumbaga, sa Okay. basement, sa safety. Gano'n sir, gano'n. Yung naman, pagka umaga, umaakyat na kami sa taas para makakain, maligo. Tahimik naman na sa ngayon, hindi na katulad nung nakaraang araw na ang naman kasi nila yung mga establishmento, yung mga katulad ng mga tower, mga gas station, mga gano'n yung tina-target nila at mga military base. Pero yung mga civilian, hindi naman nila inaano. Hindi nila sinasaktan. Okay. So parang may ano talaga, no, may plano na i-paralyze, no, ng Russia ang Ukraine kasi tinitira mga cell sites, no, gasoline stations, parang ganun, ma'am, no? Oo, gano'n ang kanilang target. Parang yung mga gusto nilang i-paralyze sa mga observation ko. Pero wala ako sa posisyon kung Yes, oo. magsalita kung anong plano nila, basta accordingly lang sa mga nakikita ko at naririnig sa observation ko dito, kasi yun lang naman ang naano ko. Pero sa ngayon, anong oras na ba dito? 3 o'clock? Hapon, alas 2:42 pa dito Oo. ng hapon, tahimik pa. So, kung ang mga dagundong, mapapakinggan mo yan, ma'am, mga anong oras? Mga minsan alas 12 ng gabi, Oh, gano'n. okay. Alas 12, minsan naman alas 4 ng madaling araw. Hindi naman siya yung sunod-sunod. May agwat, may gap na ilang oras o ilang minute. Minsan naman after ng dagundong, maririnig mo yung airstrike na parang air battle sila talaga. Battle combat, gano'n, putukan. Ayun, yun yung na-o-observe ko. Sabi ano, so talagang napakadelikado po, no, ng sitwasyon ninyo dyan sa ngayon, Ma'am Ana. Opo, delikado talaga. Pero sa situation ko dito, malayo. Pero nangangamba pa rin kami kahit na mayroon kaming taguan sa ilalim ng lupa. Pero hindi natin masabi, katulad nga ng sinasabi nila na yung press the button. Nakakatakot talaga yun. Sana wag naman. So, sa ngayon, ma'am, no, kasi ito may mga initial na po na umuwi dito sa Pilipinas, itong mga OFW kasama po ninyo diyan. So ano pong Yes, plano ninyo so far sa ngayon, Ma'am Ana? Bali,
nag-schedule kami na tumawid na sa Poland kasi Hmm. delikado kasi kaming mag-travel ngayon gawa ng walang kotse, walang car na pwede kaming pumunta sa Kiev Hmm. para doon mag-meet up kasama. Dahil yung mga kalsada sinisira at delikado din kasi mayroon daw mga bomba. Baka pag nagulungan daw yun, sabi lang, accordingly lang sa mga naririnig ko, pag nagulungan daw yun, sasabog. So, mas safety daw kung sa bahay muna. Hmm. Kasi nagseserena sila pagka yung situation. Kung maglala yung situation, nagsisirena, no? Parang gano'n, or delikado. Oh, yes sir. Ibig sabihin magpunta na sa ilalim ng lupa, Oho. sa basement. So, yan lang yung initial na plano po ninyo, na pupunta lang muna sa Poland? Pupunta kami sa Poland kasi tutulungan naman kami ng General Consulate natin ng Embassy of Philippine Embassy ng Pilipinas diyan sa Warsaw, Poland. So, iga-guide din kami ng consulate dito sa Kiev papunta doon sa Lviv. Then after Lviv, aantayin kami ng may mag-a-assist sa amin doon na mga officers galing sa Warsaw Embassy ng Pilipinas sa Poland. Then after that, iripat na kami papuntang Pilipinas. So, kumbaga yun, Ganun doon lang po muna siya. yung exit sa Poland, ano? Yes sir, kasi wala pong airport na nag-open dito sa dahil binobomba. Lahat disable yung dito sa Ukraine. So, by land lang. Yun By land lang yung- kayo. Yes sir. Okay. So, ma'am, sa ngayon, kamusta naman dyan? Na-try nyo ba na makalabas? Paano po kayo mamamalingke? Bibili ng pagkain? Withdraw ng pera? Ano pong sitwasyon? Hindi, sa sitwasyon ko, sa akin lang, hindi ako naglalabas para mamamalingki or bibili ng pagkain, kukuha ng pera sa bank. Kasi dito sa area ko, mayroong taga-pamalingki. Before pa kasi na umaalingaw-ngaw na yung gulo, mayroon ng mga pagkain na nabili. Nag-imbak ng mga tao. Okay. Kaya, tsaka yung before mag-winter kasi sila dito, lahat ng mga pagkain nila sa summer, yung mga tanim nila, iniimbak talaga yan sa ilalim ng lupa sa kanilang food cellar para pagdating ng winter, mayroong pagkain na nakalagay sa garapon or sa lahat yan ready. Oho. At tsaka ngayon, malamig-lamig kasi, maulan, may snow. Kaya medyo malungkot tingnan yung paligid. Parang sad siya. Oho. So, wala namang shortage dyan sa inyo ng pagkain sa ngayon? Mga supplies sa Ma'am Ana? Sa shop, sabi ng mga mga nagpupunta sa palengke, nagkakaubusan daw. Kaya, tsaka yung iba nagsasara dahil nauubos na yung stock nila sa pagkain, sa mga binebenta doon sa groceries at saka mahaba ang pila. Kaya minsan nagkaka-stampede pa dahil sa sobrang haba ng pila at nagkakatulakan daw. Accordingly, sa mga, hindi naman na personal na nakita ko, pero sa sinasabi ng namamalingki. Okay. Ma'am, no, may tanong lang kita, no, bilang isang babae, kasi may mga news rin kaming natanggap dito, na may babaeng soldier, no, kasi mga soldier, no, babae o lalaki, kaya, no, kaya ng lalaki, kaya rin ng babae. May isang soldier na babae na patay na raw, no. So, female fighter pilot, no, last February 28, ano. So, sa iyo, bilang isang babae, paano mo ipo ito, no? Anong mga nararamdaman mo na matanggap mo itong report na may isang babaeng sundalo diyan sa Ukraine na namatay po because lang sa itong crisis against Russia po? Bilang isang babae, syempre, pag ganyan na napakalungkot na mangyari yun sa isang babae na nakipagdigmaan dahil lang sa yung mayroon kang pinaglalaban tapos ganun lang ang kahinanatnan. So, malungkot talaga, sir. Hindi dapat mangyari ang mga ganito dahil kung iisipin, isa lang sila magkaiba nga lang Ukraine, Russia, pero isa lang yung dialect nila isang mukha,
isang kultura, isang religion, isa lang. Pero wala rin ako sa posisyon magsalita kung Yes, yes, oo, oo. bakit. Pero sa personal mo lang, ano? So, kawawa talaga. Sa ano ko lang, bakit ganito? Masakit, nakakalungkot, napakaganda ng Ukraine, ano ng mga tao, religious. Hindi sila harmful, napakaganda ng lugar. Pero hindi ko rin maintindihan kung bakit ganito ang nangyayari. Malungkot dahil kawawa yung mga civilian, kawawa yung mga inosente na dadamay sa mga kung ano man yung pinaglalaban nila. Mahirap talaga, nakakalungkot. Panoorin mo lang yung mga nangyayari, nakakalungkot talaga, nakakadurog ng puso. Para sa akin, hindi maganda ang mga nangyayari ngayon. So, mabuti na lang ma'am, may mga TV pa kayo dyan na pwede makita yung mga reports na nangyayari sa center, sa ibang mga city po ng Ukraine? Yes sir, mayroon pa naman po kasi ayon sa mga balita, naka-connect daw. Nakakapag-ano kami ng Starlink kay Elon, parang ganun, yung internet. Pero minsan nawawala. Pero sabi mga kuro-kuro, haka-haka, baka daw biglang mawalan ng gas, kuryente at internet. Okay. Sige. Anyway, ma'am, ipipray po namin kayo dyan. Anyway, ingat lang po. No? So, wala namang sigurong masamang mangyari kung susunod tayo sa mga sinasabi nila dyan, no? Na mga rules, curfew, dyan po sa Ukraine. No? So, lastly na lang po, ma'am, baka may mensahe ka sa mga pamilya mo dito sa Pilipinas na nakikinig through Facebook, no? Tayo buong mundo, Ma'am Ana. Panawagan ko po sa mga kababayan ko or sa buong Pilipinas, sa mga kamag-anak ko na sana pray for Ukraine at sa situation ko ngayon, ano pa naman, safe ako dito. Huwag kayong mag-alala. Sana maging okay to. After a few days, maging okay na. Then, siguro pag may schedule na kami papunta, luluwas na kami ng Kyiv, papunta sa borders, going to Poland. So, doon na siguro kami makapag-antay ng repatriation exit going to Pilipinas po. Kasi kung hindi talaga titigil yung gulo, mahirap ma-trap dito. Sige ba, ilang taong ka na dyan, ma'am, sa Ukraine? 13 years po. Tagal na pala, no? Yes, sir. Sige. So, ma'am, with this, maraming salamat po sa time at sa ulit. No? Ingat po kayo dyan. God bless. Thank you din po, sir. God bless din po. And pray for Ukraine. Okay. Thank you. Salamat po. No? Si Ma'am Ana Sam, no? International correspondent natin, no? She is from Davao. No? Dito sa nagapuli sa Davao, mga kabanan, no? Pero mga 50 kilometers malang kuno, ang kalayon niya makabanan, no, sa bahin sang Ukraine or sa sa Kyiv city, no, sa bahin sang Ukraine ti kay mo, no, amo ni sa bala ang ginasiling naton nga ti do man kaluoy gid, no, ang Russia, si Russian President Vladimir Putin, no, ang isa ka babayi ni bala, no, nga ti napatay, no, died for her country, no, and people, no? Makonsider nato siguro isa ka kwan gid no? Baganihan gid great hero. Grabe, committed yati mo na gid man ko soldado ka, no? Committed ka to protect for your country and for the people. Si Vitali Klitschko ganito, no? Ang mayor sang Kyiv, no? Isa man to gani sa mga nagabitbit armas to, mga pumuluyo kani residente, no, pero why gini sa mayong padulungan, no, kon amuning aton nga ato bangon, no, ang giyera, no, kay mo grabe, ang Russia, no, base malang-alang nataton, no, ang Russia ginatira nila to mga cell sites, no, towers, mga gasolinahan, no? So manabla nga i-paralyze gid, no?
ang Ukraine. No? So bagay nga ti hilimuon niya sang isa ka komunista nga leader. Ti balgan mamana no kasubo lang ti pareho dialect pareho kan no. Nga ti sang unang ulof danay malang ini sa didri makabanan sa bahin sa ato sa ring nga makauturan no ang ining Russia kag ang Ukraine no ti isa ka reliyon ang mga tao no isa ka rasa hindi maglalayo pero ti nga no so nag-abot magid ni guro no pero ngato na damo sa ti pangamiuan ta lang no ang mga utod naton didto sa Ukraine pati mga Filipino OFWs naton no for their safety man dito because prayer is power. Sige, 55 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Meron pa tagali, no? Special feature, Ash Wednesday, Miyerkules de Badles. Subong sa nga daw, diri sa aton sa nga mga kautanan sa Roman Catholic Church. Ari si Bombo Jas de Jesus, Madrigal. Subong adlaw, Miyerkules, natuon ang pagselebrar sang tuigan nga likuton sang simbahan Romano Katoliko sa bugos nga kalibutan. Ang Miyerkules sang Badlis o kon Ash Wednesday. Base sa malagtas, ang Ash Wednesday nangin hilikuton ini nga ginsuguran sang Western Christianity kag una nga ginobserbar sa mga Anglican, Catholic kag Lutheran Christians kay ningin standard practice man sang Methodist Church. Ang ini nga observance ginatuon kada tuig sa adlaw nga Miyerkules kag ginakabig bilang service of worship o kun may ginahiwat nga balaan nga misa kung sa diin ang mga tumuluo ginabutangan sang marka nga krus sa agtang gamit ang abo bilang pagpanumdum sa aton tanan sang human mortality. Sama sami nangin practice na nga ang ginagamit nga abo amo ang abo sang ginpangsunog nga mga lukay o kon palma nga gingamit sa nagligan nga Palm Sunday o kon Domingo de Ramos. Sa kabugusan nga simbahan sa Romano Katoliko, ang Ash Wednesday isa ka movable feast kag amo ginakabig una nga adlaw sang Lent nga nagakatabo 46 ka adlaw antes sang Easter Sunday. Panugod sang solemn religious observance nga Kwaresma. Tubtob na sa katapusan nga semana ukon ang balaan nga may nadlaw ukon Semana Santa or Holy Week. Ash Wednesday is the season of preparation for the resurrection of Jesus Christ on Easter Sunday. Sunod sa nasad sa balaan na kasulatan kon Holy Bible, base sa canonical Gospels ni Matthew, Mark, kag Luke, si Jesus ang nagpaligayan sang pagpuasa sa disyerto sa sulod-gid sang 40 kadlaw kag diri man siya gintentar ni Satanas. Apang wala ini nagmadilagon. Bangod sini, ang karon na kaywatan nagamarka sa pagsugod sang 40-day liturgical period
sang pagpangamuyo kag pagpuasa. Kung ano ang iyong inutang ay siya ring kabayaran. Sa mundo ang karon nga adlaw sang pagpenitensya, ang pagbutang sang abo sa agtang sa mga tumluo, simbolo kag pagpahanumdom sa tanan nga kita ang naghalin sa abo kag sa abo kita magabalik. Ang selebrasyon sang human mortality, senyales man sang mourning and repentance to God. Sa nasiling na nga kabayan sang karon nga kaywatan ang mga paghiwat sang balaan nga misa o kung service of worship kung sa din diri ginabutangan sang abo ang agtang sa Korte Cruz nga suno sa pagsunundan hindi ini pagpanason o kung hilamusan tubtob nga natural ini nga makakas kag mapanas. Base sa malagtas sa dong ancient times, ang ashes o kon abo, simbolo sang mourning o kon pagluto. Dusting oneself with ashes was the penitent's way of expressing sorrow for sins and faults. Sa bahin sang biblical significance sang ashes o kon abo, apisar nga ang Ash Wednesday wala na pagkit sa balaan na kasulatan sang Dios. Ukon ang mga kostumbre sang Lent, apang ang praktis ng paghinulsol kag pagkasubo, pinaagi sa paggamit sang abo. Yara ini makitaan sa Holy Bible. Inabinagid sa tung una nga panahon. Kaangay sa Book of 2 Samuel chapter 13 verse 19, diri nagasiling sa Ingles nga pulong, Tamar put ashes on her head and tore the ornate robe she was wearing. She put her hands on her head and went away, weeping aloud as she went. Sa libro ni Job, sa Kapitulo 42, libinigid sa versikulo 3-6, diri nagasiling, My ears had heard of you, but now my eyes have seen you. Therefore I despise myself and repent in dust and ashes. Yara man ini napagkit sa sinulatan ni Prophet Jeremiah sa libro Jeremiah chapter 6 verse 26 nga nagasiling, O daughter of my people, gird on sackcloth, roll in the ashes. Kag sa Prophet Daniel, nagpangay isang bulig sa Ginoo, pinaagi sa pagpamuyo. Sa Book of Daniel chapter 9 verse 3, So I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition, in fasting, and in sackcloth and ashes. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan dahil tayo ay lupa lamang. Ang DYWB Bombo Radyo Bacolod sa frequency 630 kHz kag ang kabugusan nga Bombo Radyo Philippines nagaupod sa Kristiyanong katawan sa karon nga Ash Wednesday. Remember, man, that you are dust, and unto dust you shall return. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Kaya ngayon dapat ika'y magbago. Habang may panahon, ika'y matuto. Magmamahal sa kapwa,
Sige. Salamat sa kay Bombo Just de Jesus Manigal Ash Wednesday. Subungan daw iya magabanan sa aton sa ring nga mga kabombo. 5 minutos sa kaligad sa tak na alas 9. Alang-alang na gid aton sa ring at tempo, no? Pasensya gid, no? Iba na mabalita way naton matalakay bantayan karon sa pagpanagad sang bombohanay sa gabi. Ay alagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat na sa iyong pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal